Sa Negros Occidental naman, negosyante nga Chinese national patay, samtang kasosyo sini pilason matapos gintiro sa Talisay City. Suspek utod sang napatay nga biktima. Nakatutok ay Ring Pedreso. Napuhag ang mga trabahante sa ini nga construction supply matapos makabati isang lupok sa sulod mismo sang ila compound sa Corazon C. Avenue sa Barangay Bubog, Talisay City, pasado las 10 kainas ang aga. Gintiro nagali ang tag-iya sa negosyo nga sanday alias Sunny kag Peter lunsay Chinese nationals. Suno sa isa sa mga trabahante, duha ka lupok ang ila nabatian gikan sa conference room. Kulbaan kami tanan mo may ara kami dira mo. Ano to, gulpi lang amo to. May lupok. Siyempre, nakraming kami. May igos ang bala sa ulo si Sunny sang nasapuan nga nagahigda sa kaugalingon nga dugo. Gindala pa ini sa ospital, apang gindeklara nga napatay. Ginatudlo sa suspect si alias Jimmy, utod sang biktima. Sunod sa kapulisan, antes nagluntad ang pagpangtiro. Nagpakikistorya pa ang suspect sa iya utod. Gintiro man sa suspect ang upod sa negosyo sang iya nga utod, antes nagalin kag dagwa sa compound. After a while, may nabatian silang alupok and nakita nila na may igo na sa ulo ang aton nga isa ka biktima. So and then ang suspect is nagwa diri sa opisina and also confronted ang isa naton ka biktima. Na-recover sa crime scene ang caliber 9mm nga pusil kag duha ka baseyo sang bala. Sa pagpangusisa sang kapulisan sa mga empleyado, madugay na nga may hindi pag-intindihan na isa tunga sa mag-utod. Sometime in January 2023, may conflict na ni sa ila, no, sa ilang mag-utod. Ining suspect naton ginlampusan ini ang older brother niya and because of personal grudges. Isa sa mga anggulo nga ginatutukan sa kapulisan ang ginapahayag mga utang sang suspect sa iya utod. Arestado ang suspect nga wala na naghatag pa sang pahayag. Samtang padayon naman nga ginabulong sa ospital si alias Peter. Upod Geruel Banggoy, Eileen Pedreso. 1 Western Visayas.